Linog na batyagan sa pila ka mga lugar sa probinsya sang Antique kagabi. Magnitude 4.8 na batyagan sa Banwa sang Valderrama. Aftershock na record man, si John Sala nakatutok. Gintay og sang magnitude 4.8 ka linog ang Banwa sang Valderrama Antique pasado alas 7 kagabi. Sunod sa FIVOX Antique tectonic in origin ang linog nga may kadalumon nga 10 kilometers. Maluwas sa Valderrama pila ka makabanwahanan pa sa probinsya sang Antique ang nakabatsyag man sang pagtayog. Valderrama, Ugasong, intensity 4, tapos ang intensity 3, Kabanwasang Patnongon, Lawaan, Bilison, kag diri sa San Jose, subong man sa Sibalong. Intensity 2 sa Tibiao, San Remeo, kag Hamtig. Wala man sang may ginbilin nga halit ang nasambit nga linog. Sunod sa FIVOX, isa lang ang na-record nga aftershock matapos ang linog. Mga 8:22, so nabatagan pag ito sa Banwasang Bugasong kag sa Bilison. Sa subong wala na. Upod kay Sililo Duque, John Sala, 1 Western Visayas.